Kaka-K5 magluwas sa Dinagyang Festival, may iban pagid nga mga events diriya sa syudad sang Iloilo nga ginapreparahan ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI siniya nga tuig 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay IFFI President Mr. Alan Tan, ginpahayag sini nga may mga festival man sa syudad nga hindi lang tuhoy sa kultura ang dapat bantayan sa publiko sa sini nga tuig, kaangay sang Paraw Regatta, Bike Festival kag World's Shoot Festival. Suno kay Tan, ang Paraw Regatta ang oldest sailing festival ang hiwaton sa Pebrero 23 tubtob Marso 2 sa din kalabanan nga magatambong diri ang local tourist nga gikan sa nagkalain-lain nga probinsya nga magapasakop sa nasambit nga kahiwatan. Ikaduha amo ang Bike Festival sa din ginapanindugan na sang syudad sang Iloilo ang bansag nga bike capital of the Philippines. Ikatatlo naman ang World's Shoot Festival nga hiwaton sa bulan sang Hulyo sa Iloilo Convention Center sa din international nga turista ang magapasakop diri nga gikan sa Hong Kong, China kag South Korea. Samtang ginatagan pagtamoditan nga ang mga festival sa Iloilo ang hindi lamang nakasentro sa kultura kundi sa sportsman, kag kada quarter suno sa iya may mga dalaguan nga events nga ginahiwat sa syudad sang Iloilo nga dapat gid kalangkagan sang tanan. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.